Mayong hapon mga kapuso, ako si Jethro Charlatan. Nagapadayon nga konflikto sa tunga sang DPWH ICDEO kag Iloilo City LGU. Kausa sang dugang nga pagka-delay sang proyekto suno sa pila ka apektado nga residente. Si Kim Salinas nakatuto. Tapuso na ang multipurpose building, kag tapuso naman ang konflikto. Ini ang panawagan sa mga residente sang Barangay San Isidro Haro sa tunga sang padayon nga pagbangigay sang Iloilo City LGU kag sang DPWH District Engineering Office tuhoy sa ginatumod 7 ka atrasado nga infrastructure project sa syudad. Isa na diri ang multipurpose building sa San Isidro nga ginsuguran sa Abril 21, 2023 pa. Dapat niya sila tanin nagbinuligay. Binuligay sila para nga madasig po brown ng isa ka proyekto. Hindi nga agi ka mo ka bangigay na ka maghinabuyanay ka higko. Iga ka delay tapos hindi lang kay mga proyekto di mga drainage di untat man. Amo gani ka luloy pong luyo. Sa sulat nga ginpadala ni Iloilo City District Engineer Roy Pacanan bilang sabat sa mando ni DPWH Regional Director Sunny Boy Oropel nga sabton sang ICDEO ang mga ginkwestiyon sang Iloilo City LGU sa mga delay nga proyekto. Ginakusaran sang District Engineer ang Iloilo City LGU nga pamolitika ang sulit-sulit kapag basol sa ila kun nga na-delay ang 7 ka mga proyekto. Daw kaangay suno kay Pacanan nga ang ilang mga proyekto ang ginainitan lang sang LGU kag wala ang 190 ka mga delayed nga proyekto nga ginpondohan sang city government. Lakip na diri ang Arevalo, La Paz kag Haro Big Market. Dugang ni Pacanan nga ang pagpumunitika sang LGU ang ginasakyan man sang Office of the Building Official nga hungod nga gindelay ang application sang kinahanglanon nga permits sa pagpatapos sa mga proyekto. Ang mga alegasyon ni Engineer Pacanan ang ginpanginwala ni Iloilo City Mayor Jerry Tranias sang ginpakigangutan sang news team. Suno sa alkalde, wala sila nagapanago sa pamulitika kag kamaturan lang ang ila ginabuyagyag. Luyag lang sa mahimuloan sa DPWH kung may budget pabala sa pagpadayon sa mga proyekto. Wala man direkta ginsabat sang alkalde ang kontra-akusasyon ni Pacanan nga delayed man ang proyekto sang syudad. Gintuad man sang alkalde nga magapagwa sang sabat ang omo tuhoy sa isyu. Natala na buwa sa aga ang pagsinapol sang DPWH ICDEO kag Iloilo City LGU angot sa isyu. Sa sulat ni Iloilo City Administrator Melchor Tan sa Regional Director sang DPWH 6 nga napetsahan subong adlaw, luyag makita sang LGU sa meeting buwas ang timeline sang pagpatapos sa mga proyekto, issuance sang completion certificate kag received copies sang application sang building permits nga may claim stubs nga na-issue sang OMO. Ginpabutyag man ni Engineer Pacanan sa ila sulat nga inappropriate nga magatambong pa ini sa meeting buwas bangod gindeklarar na ini nga persona non grata sang alkalde. Sa baylo, magapadala ini sa gihapon sa mga representante sini. Upod kay Hans Desierto, Kim Salinas, 1 Western Visayas.